May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong babatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Presyo sa bugas nagsaka sa 2.4 pesos kada kilo. Duha ka NPA patay, duha ka soldado pilason sa separado nga mga encounter kahapon. Nakakaagnas nga bangkay nasapon sa Carlota City. Treatment facility para sa COVID-19 nakahanda nga buksan liwat in kaso magdamo ang kaso sa COVID-19. Kag sa Good Vibes, Grapes kag Apple Farm sa Moises Padilla sa tripping ni Romeng kag napabayaan nga wild animal sa zoo sa Negros Oriental gintatap sa animal welfare groups sa Baganihan. Tanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka bagyo nga nag-develop sa Pacific Ocean sa karon ang ginamonitor sang Pag-asa. Nagagiho pa north-northwest nga direksyon ang bagyo nga may international name nga Sanvu kag may kadasigon nga 15 kilometers per hour. Isa na ini ka tropical storm nga may kabaskugon nga 65 tubtob 95 kilometers per hour. Base sa report sa Philippine Weather System, manubo nga tsansa nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility si Sanvu. Ginapaabot nga magabaskog pagid ini sa masunod nga inadlaw. Samtang ang easterlies na nag-aapekto sa eastern section sang Visayas kag Mindanao. Ang bugos nga Visayas pati na ang Palawan, Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Dala sang easterlies o kon localized thunderstorms. Sa number 9, Negros Occidental Governor Alfredo Marañon Jr. nagbaton sa post UMUS Normandy Honor for Peace Award. Si Marañon upod sanday Anay Environmental Secretary Gina Lopez, June Facturan kag Met Palaypay ang ginatagan sa Normandy Honor for Peace Lifetime Legacy Award sa Ramon Magsaysay Hall sa Manila sang Abril 19. Ang Normandy Honors for Peace ang ginpresente Normandy Chair for Peace Emily Gaillard, Institute for Governance and Sustainable Development in Washington, D.C. and Paris, Asia Pacific Center for Environmental Law in Singapore, International Council for Environmental Law in New York, and Madrid and Environmental Law Program for the University of Hawaii. Ang pagkilala sa gobernador may kaangtanan sa iya nga dedication kag mga hinimuan sa Marine Conservation Program sa Sagay City kag ang pagtuga sang 32,000 hectares nga Sagay Marine Reserve nga nagsugod sa tung 1970s. Nakasaad nga tungod sang iya nga hinimuan ang sadtuan ay ginabuhatan na masamisang illegal fishing nangin isa ka marine reserve. Ini ang naghatag sang source sang pagkaon para sa mga pumuluyo. Naamligan ang biodiversity kag nangin internationally acclaimed green destination. Ginbato ng award sang iya bata nga si Agnes Marañon Lida. Ginapasalamatan ni 2nd District Representative Alfredo Marañon III, anak sang anay gobernador ang award kag nagalaom sa nga ang legacy sang iya amay ang padayon nga maghatag sang inspirasyon sa palaabuton nga henerasyon. Sa number 8, Department of Education Western Visayas ang nagapasiguro nga masunod ang health measures kag protocol sa ginapaabot nga regional meet kung sa diin may mga 6,000 ka delegates kag officials ang magatambong. Sa virtual press conference sa Huwebes, ginsiling ni DepEd Regional Director Ramir Oitico nga nagapabilin ang health protocol. Sa mga 6,000 delegation, masobra sa 4,000 diri ang mga humalampang, mga coach, trainer, kag chaperone. Ang nabilin nga mga technical officials na. Bangod nga yara sa gihapon ng COVID, ginalantaw ang posible pagbutang sang isolation room in kaso nga may makitaan sang sintomas ng COVID. Ginapahalong man ang tanan labi na sa epekto
epekto sang tuman nga kainit. Nagapakig-angot man ang Regional Medical Officer sa mga medical officers ng Tagsa Division. Sunod kay Dr. Amelita Pitalgo, ang Chief ng Education Support Services Division, may yara sang special lane sa Provincial Hospital sang Aklan nga ipain para sa mga atleta para sa emergency cases. Sa Makato, Aklan, hiwaton ang Western Visayas Regional Athletics Association meet na magasugod Abril 26, tub-tub 30. Hindi lang siguro yung isolation na ipiprepare. It could be another room na in case may any participant sa Wibra sa delegation nila, may din room na pwedeng doon muna magpahinga kasi sobrang nainitan. Tapos may man sa Ilonggo yung makuyapan. Faint ba? Fainted. Lipong oron sa delegations have their own medical team. So they will take charge of all these concerns in their level. And we have also coordinated with Dr. Roby Fernandez, the medical officer of Aklan, which had already had a meeting with Dr. Kwan that there will be a special lane for in case of emergency that will be afforded. Sa number 7, pagkaayos sa napulo ka mga public CR sa Bacolod City ang ginsugura na gamit ang 16 million pesos nga personal nga kwarta sang mayor sang Bacolod. Natapos na sa City Engineer's Office ang pagkaayos ng comfort room sa Bacolod LGU booth santo sa pagsaulog sang Panaad sa Negros Festival sa Barangay Mansilingan. Sunod sa kay City Engineer Loben Rafael Ceballos, malapit man sa 300,000 ang nagamit nga pondo halin sa personal nga kwarta ni Mayor Abby Benitez. Kinatanaw nga posible sarang papapakayo ang dugang nga siyam ka mga public CR sa syudad, pinaagi sa 16 million pesos nga donasyon sa alkalde, kabayro sang pondo nga gingamit para sa pagkaayos ng City Mayor's Office sa Bacolod City Government Center. Nakitaan sa alkalde nga magluwas sa Mayor's Office, ginakinahanglan man nga makaayo ang mga public CR sa syudad, ang mga personal niya nga kwarta ang gingamit para dire. Nalakip sa amat-amat nga kayuhon ang sang City Engineer's Office ang CR sa likod sang Bacolod City Government Center kag Bacolod Public Plaza. Sa number 6, miyembro sang criminal group na kuhaan sa malapit sa 800,000 pesos nga balor sang shabu sa Bacolod. Arestado ang isa ka miyembro sang criminal group matapos makuhaan kagabi sa malapit 800,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa buy-bust operation sa Puruca Oraro sa Barangay 4 sa Bacolod City. Ang suspect amo si John Lucasan, 59 anyos, isa ka plastic bag kag 4 ka sachet sang suspected shabu ang nakuha sa iya. Ang suspect ang damlag na aresto nga may kangtanan man sa illegal nga droga. Ginahibalo pa sang PNP kung sino ang source ni Lucasan sang illegal nga droga. Sa number 5, nagakaagnas nga bangkay na sapuan sa Carlota City. Isa ka bangkay ang nasapuan kahapon sa kilid sang sapa sa Barangay Hagimit sa Carlota City. Sa investigasyon sa PNP, isa ka mananagat ang nakapanimaho kag didto yan nakitaan sa kilid sang sapa ang nagakaagnas nga bangkay sang isa ka persona. Sunod sa pulis, yara sa 45 pasaka ang edad sang nasapuan kag mahimo babayi ini bangod sang nakitaan nga bra. May postiso man ang bangkay nga posible makabulig sa pagkilala sa iya sang iya nga mga himata. Ginahibalo pa sang PNP kung may foul play ang kamatayon sa nasapuan nga bangkay. Sa number 4, active COVID cases sa Western Visayas ang masobra sa 1,300. Probinsya sang Iloilo ang may pinakamataas nga na-record nga active cases. Sa Abril 20 nga report sa Department of Health Western Visayas, 5.62% ang positivity rate. Sa amuman nga datos, 1,372 ang active COVID cases sa rehiyon. Ang Iloilo Province ang may na-record nga 876 ka active COVID cases, pinakamataas sa Western Visayas. Nagasunod naman ang Negros Occidental nga may 285 kag Iloilo City nga may 103 active cases. Ang Bacolod City may 54
ka active cases. Sa nagligan nga 5 ka adlaw nga datos, may gamay nga pagsaka sa kada adlaw nga report sang COVID cases. Sa report sang OCTA, ang national positivity rate o kunang percentage sang mga test nga nagapositibo sa virus ang nagsaka sa 8.8%. Patahag sang OCTA, hindi man gid lubos nga mataas ang positivity rate sa karon pero wala nagakasayuran nga magkumpiyansa. Hindi man ini maka-alarma. Sa Negros Occidental, damlag pa nagpanawagan si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa publiko nga sa gihapon mag-andam. Nagahaylo siya sa paggamit sang face mask agud tumapangapinan ang kaugalingon. Sa number 3, publiko ang ginahaylo sa karon nga magamit sang face mask indoors. Ini sa tunga sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Samtang natun-an na sang Emergency Operations Center ang liwat nga paggamit sang facility para sa COVID-19. Sa record sang EOC, naglabot na sa 75 ang COVID-19 cases sa Bacolod humalin sang Abril. Sa pagsinapol sang kahapon, ginrecommend ni Dr. Grace Tan, pamuno sang Environment and Sanitation Division ng City Health Office, ang liwat nga paghaylo sa publiko, ilabi na ang may mga comorbidities nga magsuksok sa face mask sa mga indoor areas. Sunod sa kay Dr. Maria Laar ni Pornan, pamuno sang EOC, ginahanda man karon sa syudad ang liwat nga pagbukas sa mga temporary treatment and monitoring facility karon nga nagaamat-amat saka ang COVID cases. Ginatun-an naman ang pagbalik sang mga contact tracing team agud nga ma-identify kag matagaan sang assistance ilabi na ang mga pasyente nga nagakinahanglan nga ma-isolate kag madala sa ospital. Nagakoordinate naman ang EOC sa mga ospital para sa availability sang COVID-19 in kaso magsaka ang COVID-19 cases. Parayon man napahanumdum sang EOC sa publiko nga magsunod sa minimum health protocol kag magapabakuna kontra sa balatian. Ano nga inventory kami sa mga tao kung pila ang pwede namon nga ma-pull out. Kaya siyempre, bandit pang reassign sa other tasks. I-revive namon kung magdamo pag-it ang aton facilities sa Midway. Pero ang Midway, ay mayara, pamanto sa besta damo, pamanto rooms. Ang sa Midway, ginapaprepare lang namon kaya may problema kami sa suga ang tubig. Sa number 2, duha ka rebelde patay, duha naman ka soldado ang pilason sa separadong engkwentro kahapon. Duha ka katapos ng New People's Army ang patay, samtang duha naman ka mga soldado ang pilason sa serye sa engkwentro nga nagluntad kahapon sa Isabela, Binalbagan kag Escalante. Sunod sa Army, plano sa mga rebelde nga ila nakaengkwentro nga atakihon ang Army Detachment sa Isabela. Gani nagpatigayon sila sa operation nga nagresulta sa engkwentro hanay. Isa napatay sa engkwentro sa Escalante kag duha ka soldado ang pilason. Isa man na napatay sa engkwentro sa Binalbagan. Wala pa tubtub karon sang identity ang Army sa mga napatay. Padayon man sa gihapon ang ila pursuit operation batok sa mga rebelde. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Presyo sa bugas nagsaka sa 2.4 pesos kada kilo o kun 200 pesos kada sako. May report si Nico Delfin. Tag na pulo ka pesos ang baligya ni Rebecca Pahanconi sang putos sang kanon. Pero karon nagasaka ang presyo sang bugas. Gani ginapaminsara niya na nga magpasaka man sang presyo. Masaka pa siguro masaka mga may malugang komisyon. 2 ka piso, 5 piso, 2 ka piso. Nagakaubos naman karon bisan ang supply sang pinakabarato nga bugas sa mga baligyaan sa merkado. Suno kay Ninfa Armas, isa ka negosyante sang bugas. Wala naman sila sa makuhaan sang supply sang local rice. Gani bilang resulta, nagalabot sa 2.4 pesos ang ginsaka sa presyo sa kada kilo sang bugas. Ang iya ginabaligya nga pinakabarato nga variety sang bugas, 40 pesos per kilo. Ining pinakamabakal, gani sa sulod sang isa ka semana, ginapaabot niya na nga maubos ang supply sini. May nagasulod nga mga bugas nga mga barato. Ang lokal, diin ka mo subong gakwa sini? Nang ini. Oo, nga mas barato siya. Sa Manila, kung subong, wala naman. May posibilidad nga magsaka, ba siya kay tungod Oo. kita, wala, jutay na lang galing Masula na ni sa kayway na stock, amo na lang na magkalabilin. So, ini kung magsaka, masaka man ang pinakamahal. Ang pulo mo ka bags dita, pila na nakadlaw?
May NFA pa man, mayroon pa din. Wala Gaya na ang inifigan. Ang well-milled rice nagahamboy karon sa 43 tubtob 47 pesos ang kilo. 48 pesos tubtob 52 pesos naman ang kada kilo sang graded rice. Wala na sang maikuhaan sang local nga supply sang bugas ang mga negosyante pati na sa Iloilo. Gani sa Luzon na tanan nagahalin ang ilang nga supply sang nagligad lang nga semana. Nagpagwa na nga daan sang paandam ang Department of Agriculture nga magsaka ang bilis sang bugas nga posible maglabot sa 5 ka pesos kada kilo bangod sa manubo nga import volume kag mahal nga production cost. Pero nagpasalig si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga may nagakaigo nga supply sang bugas sa Pilipinas. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kaagyan na pagpabalo naman niyo pang pag-good vibe sa inyong sininga weekend. Nakaibalo ka bubala nga sa Moises Padilla, may isa ka anay opisyal sang Banwa nga nakapatubo sa mga puno sang grapes kag apple sa iya sininga farm. May orange man siya. Ining iyang aging kasakuan sa peak sang pandemic. Halin sa mga fruit-bearing trees nga iyagin pananom, subong pinasahi naman nga mga puno ang iyang ginatagaan sang oras kag nangin madinalag-on siya. Lapit na lang magbukas ang iyang vineyard sa publiko kag mayara man siya sang kapihan katupad sini. Dugay-dugay, harvest season na sang iyang mga grapes. Gani, isa ang grape picking sa iyang mga aktibidad diri. Aton inibisitahan sa tripping ni Ruming sa Buwas at 10 a.m. Hindi lang mga idok ag kuring ang ginatagaan atensyon pagkaligad sa Semana Santa. Nangayo man ang katapos ang community animal rescue efforts agud nga maluwas ang nagakagutman nga mga wild animals sa isa ka zoo sa Amlan Negros Oriental. Kamusta na balaayan ang mga tiger, camel kag iban pa nga mga wild animals sa nagsira nga zoo? Aton hibaluon sa sining episode naman sa Baganihan sa Sunday. Pabisira mo lang magpinsar nga ang Moises Padilla may hara na sang ilang mga grapes kag apple. Kaya tungod nga mabugnaw may ang lugar, no? Hindi na sa need nga mong nob. Sa okay. init pwede magtubo ang apple grapes. Pero may gina-imagine ko ha, baka pangapi while witnessing the Buksi grapes. Kagamay ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.